Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes Santo nga presentation sang inyo palatuntunan. Today is April 6, 2020. Kumusta kamo masuki namon na matag palmati sa kanginan nga nagaupod na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Sa tanan naton nga magka-aksyon nga sa gihapon nangin kabahin na sang aton sini nga presentation. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag ti Lunes Santo na kita. Kadasig lang Holy Week na kita karon kun tani amuning tiempo ngang mga simbahan damo sang mga activity no apang bangod sa sining ginakabalakan sa gihapon nga posible idulot nga epekto sang pandemic ining coronavirus disease 2019 or COVID-19 ang mga programa, activities sang simbahan ti wala sang mga parokyano nga nagapadulong. Aksyon Hotline. Ginabi-abi taman ang aton mga ka-aksyon nga nagaupod na karon sa aton nga pagpangalagad paagi sa on-air kag ang mga nagamonitor man via online. Good morning and welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad with Aksyon Henry Ispulgar sa technical side. Back up ta karon nga aga Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in tubtob kita takna alas 9:30 karon nga aga sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, ibaloon naton ang dalagan kag sumungman san ublag gina-expect nga ma-deliver magagawa ang resulta sininggin patigayon nga massive testing sa tanan nga mga persons under investigation. Nagalakip sa pila ka mga frontliners ara sa check-up points nga naga-duty kag subungman mga doktor no mga nurses sa mga government hospital nga mo ina ang ginprioridad sa nga probinsya. Ibaloon man naton anong assessment matapos ang isa ka semana. Kagin patigayon nga enhanced community quarantine. May pila ka mga lugar diri sa probinsya nga sanay baluan ginpaidalom sa extreme home quarantine, no? Ti baloon tani enhanced or extreme community quarantine bala sa palabuton nga Abril 14 ang ining ginapatigayon nga extreme kag enhanced community quarantine sa probinsya kag diri man syudad sa Bacolod
Balahanda na kita katapuson na ini kag balik kita sa aton normal nga pagpangabuhi. Action Hotline. Ang headline number 2, ibaloon tayo nila nung tabo man. Pareho man lang sila frontliner, pero may isa ka doktor nga ginreklamo sa pulis nga naghaboy sang masakit nga matinaga o malain nga tinaga sa isa sa mga frontliner at ginreklamo siya. Man ang doktor, ang report, mapakayo sa niya nga bisikleta diri sa Bacolod, tigin tugutan man lang sa tani nga makalabay. Problema, nagaboy kuno sa malain nga sugilanon, pero daw ginhilway, nakagwa na sa bahin sang Police Station 3, Hibaluon, Tablacon, na naman pasaka kasong otoridad. Action Hotline. Kag alkalde sa Banwa sang Morsia, mayara na sang ginhimo nga lihok, kag tikang pagkatapos nga kahapon sang market day dira sa Banwa sang Morsia, ay damo yan nagkaladtoto agod nga magpangumpra, nagresulta sa problema sang social or physical distancing. Action Hotline. Kag final listing sang mga beneficiaryo or dapat makakuha ang mga beneficiaryo sa sining social amelioration program sang gobyerno. Nagmando na si Mayor Bing Lunadia diri sa Bacolod nga dapat tapuson sang mga punong barangay kag magsumiter na sang ila listahan daw sa Martes bala ini or buwas nga adlaw ang deadline. Action Hotline. Ayawan ka panagang subong ang mga local officials halin sa alkalde pakadto sa mga punong barangay. Matapos nga damo ang nag-question siling nilang ambal ni Presidente Rodrigo Duterte tanan ini makatilaw sang kayuhan or bulig financial sang gobyerno nga may pinilian how. Action Hotline. Yung statement kahapon na interview ni Action Boy Duran, ang spokesperson sang DSWD, wala nagapayag o kung ang mga nakabaton sang formas nga nag-fill up dira na sang formas ginpanagtag sa tagsa ka mapuluyan ginlibot sa mga representante gikan sa barangay, wala nagakaulugan na nga automatic makabaton kamo gilayon sang financial assistance. Uy, hindi naglain pag ini, karon ng tao to masiling siya. Hinatagan kami di tapos why magami makabaton? Action Hotline. Anong natabo? Oh, yan ang lagi itong presidente, yan ang mga bungol ka mo, hindi ka mukbalo mag-insindis na. Action Hotline. Galing ti amo na bala. Tuman kadamo sang mga tuman kadamo sang pila ka mga pumuluyo bilog nga Pilipinas. Ang may mga kapin pagid ang mga lugar nga ti subong apektado na sining makalalaton kag ginakabalakan nga COVID-19 ang giyera subong hindi ini giyera sa pareho nga pungsod o kon sa mga nasyon mo, giyera ini sang pangkalibutan o gira sa bilog nga mga nasyon sa bilog nga kalibutan nga may ara na sang epekto sang ginatawag nga COVID-19. Isa lang ding kontrata, no, isa lang amo ini ang virus. Action Hotline. Pero damo piya problema, isa sa marason kun nga nagatuluhaw ining mga nagaluntad nga sitwasyon ay bangod nga ti may ara gihapon iya no sang lamod politika no hindi madula no kag daw ay kita nagaisa tanan nga isa man lang ang aton kontra. Action Hotline. Ang problema kay ang aton kontra hindi makita sa aton naked eye. Hindi mo yan matalupangdan kung sino ang mga tao nga nangin host na sang COVID-19 tikon sige pakita sinili na lisay. Why gid mahimo kag pasinadtuan magadugay magalawig kag posible hindi tadali-dali ini matapos ang gera kontra COVID-19. Action Hotline. Ang pinaka-latest karon nga yara sa listahan sa bilog nga kalibutan mga 1.2 milyon, no? 1,272,554 amo na ang cases nga na-record
sa bilog nga kalibutan o sa mga nasyon. Damo na sa mga nasyon, hindi maging actually throughout the world. Pero tayo, ang iya epekto grabe, 1.3. Amo na lang na i-round off naton ang coronavirus cases. Pero ting subo diri, ama nagkalamatay, nagdangat na sa 69,416 sa 69,416 na ang mga nagkalamatay. Ding kakita sinaman, ang nagka-recover 261,485. Good news man eh. Okay, at least may mga nagka-recover, no? Kag nami sinikunta ni may mga sugilanon kita, no, parte sa mga naka-recover bala para nga makakuha kita sang ila sini nga mga panugyan man, no, kabalo kati way panibulong subong kabakod lang sa imo immune system kag resistensya sa lawas ang imo kapital. Matapos ang isa ka bulan ng or isa ka semana ng enhanced community quarantine kag extreme community quarantine sa pila ka mga lugar sa probinsya. Handa na bala kag pwede bala nga tubtob na lang sa Abril 14 ining ginapatuman sa aton gobyerno nga community quarantine. Ina nga aton ni Balon karon iyang aga mo to ang aton sining nga mga headlines. Online sa hotline. Hingagawon ta lang because the governor is very busy nowadays bangod man sang mga ginatubang naton nga problema diri sa bilog nga probinsya kag ang maginahimo atikang sang tagsa ka mga LGU. Joining us over the phone is no less than Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Gov, good morning sa imo si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Action Art tupod sa mga nagtagpalamati mayang aga sinyo tanan. Salamat gid sa tempo. Gov, number one, bangod sa sining sitwasyon subong ang inyo assessment sa 1 week o nagligad nga semana, gipatigayon nga enhanced kag extreme community quarantine. Kumusta ang assessment naton, Gov? Well, kung sa cooperation, I think na makita man nato no, nagkooperar ang publiko. I cannot say 100%, pero kung basehan ta sa reports ng PNP, as far as the area under the jurisdiction of the province, he gave it a 90% compliance, no. But I think what's more important is what activities transpired, no, within that week. And I think ang pinaka very important activity that we undertook was last April 2 and April 3. Kung diin province-wide PUI testing ta. Okay. And so ginapaabot naton ang results. Right now there are 112 pending results, no. But most of these are in nasa Iloilo na. Dito nato ginpadala ang swab specimen, no, for test. And I hope na may ara na ta initial results today and tomorrow, no. So I think this was the most significant activity that we undertook, no, in the last 1 week. Now, April 14 is the target even in the national government o national level nga mauntat o posible no kung maayo na ang ginahimo naton nga matikang mahimo matapos naman ang enhanced and extreme community quarantine nga ginapatigayon diri sa aton sa probinsya. Posible sa no may baluan inigov ang desisyon whether or either i-extend naton o kon tapuson ta. Action Art, no, there is still 8 more days. I think we have enough time to make that decision. Just like when we issued EO 2020, there was a few, may few days pa to prepare. Okay, so that will still be the policy of the provincial government. Whatever decision, there will be a few days, no. So that the public can be prepared, no. Even ang national government mentioned about April 12 sila dira magpagwa sa bago na
na mando, no? So we still have 8 days, although we have already started talking about whether we extend or we do not extend. Okay, and I've also asked opinions from the business sector. Si Mr. Frank Carbon, I think he's on the headlines today, no, sa mga local dailies naton. May ara man siya sa iya opinion, and I've also asked other personalities in Negros for their opinion. No? So, Action Art, the Negrenses will have ample time. No, will be given ample time to prepare whatever we do beyond April 14. Aha. Now, kundi sige ang distribution sang buli galin sa bugas, no, sa aton sini nga mga pumuluyo komunidad sa bilog nga probinsya. So far daw ay man niya gov sang problema, especially mga concern naging padangat sa imo office coming from different LGUs. Again, hindi ta kasiling 100%, no? Of course, we hear some stories about wala nakabaton. But in general, I would like to commend, no, the local chief executives, no, for their own strategy, no, their individual strategy on how to distribute these goods. No. We all know that the province has distributed 1,200 bags of rice for every municipality and 800 bags of rice for the cities. Okay. Aside from that, we all hear about the amelioration program of the national government, no? So since naman health is coming, and so ang timing na lang, no, especially sa amelioration program, I don't think na download pa na diri sa aton probinsya. Again, this will be a tough job for the local chief executives, because it will be directly downloaded, no, through their respective DSWD, diretso na ni sa LGU. Hindi na ni maagi sa probinsya. Okay. So, Gov, ining ti Holy Week kita subong si Semana Santa, kag ti mga activities, of course, canceled, no, suspended. Why sa mga activities sa mga churches? Mensahe mo na lang sa mga taga Negros Occidental nga naga-monitor karon nga agago. More than ever, no, we need your prayers. I think this is the ultimate weapon, no, against COVID-19 is prayers. So we expect while we are all on home quarantine, even if it's not Holy Week, even on the ordinary days, let's continue to pray, no, until we have or this problem of COVID-19 is not present anymore all over the world, no? And again, we continue to ask everyone to stay home, no, except for those that have to be out, no, and are exempted from the quarantine. Everybody else, please just stay home. Thank you, good. Gov, salamat gid sa time. Thank you. Action Hotline. The Governor of the Province of Negros Occidental. Now, may mga atindihon pa, busy Gobi, no? Check na lang ni, especially sa Provincial Health Office, kag dito man sa Iloilo, wherein dito gindala ang mga swab test. Ang ginkuha, mga swab sample sang ginpatigayon nga mass testing, no? Sa mga POIs kag mga frontliners. Hopefully nga ang result mangin maayo. What I mean is kabay patani, no, nga maganubo lang kag wala na sang magdugang nga mga yara sa listahan nga mangin positibo sang COVID-19. Action Hotline. Amo malang nang ginakabalakan tamo, because number one, once ka magpositibo ka sa COVID-19, kang madala ka sa hospital, nga bulngon, that is another thing. Kabudlay mo kay way pa siyempre sang vaccine, nga pwede ibulong sa sining nga sahi sang virus, nga karon ti amo ni, damo sang kabuhi na ang nagkaladula. Action Hotline.
Hindi pa man manibaluan sang Office of the Governor paagi sa Interagency Task Force ang probinsya kung bala ang April 14 nga ginset nga amo na ang deadline para sa ginapatigayon nga community quarantine pagatapuso na. No, kay siyempre ginahulat man sa province kung ano ang update dito sa national. Now, sa aton nga mga ka-aksyon, kumusta ka mo? After the 1 week nga enhanced community and quarantine, and of course may extreme community quarantine sa pila ka mga area, kumusta ka mo da? May ara pa bala sa gihapon reklamo parte sa kawadon way mahatagan sa mga food packs nga karon nagapabilin nga gutom. Ang akon malang punto mo ni bisan jutay lang ang nagareklamo. Butang naton pila lang ka porsyento nga mga individual ang nagareklamo nga wala sila malabutan sa sining food packs. Waay pa sila nakabaton sa bulig. Tigaling insindihon tani, bisan gamay lang nga porsyento sang komunidad, kay ti nagapangabuhi manini sila mo. Botang balon, nga dapat atindihon ini sa aton mga opisyales sa gobyerno. Ano paglantaw niyo kung mag-extend pa ini? Halimbawa, tub-tub, April, at the end of the April, no? Kasi ang April until 30 ini, makaya pa naton, kaya pa ninyo, nga sa gihapon magpabilin sa inyo tagsa ka mapuluyan, kuning kinanglanod giman nga mapalawig ining community quarantine. Kay bisan ang mga opisyales naton gahambal from the governor even diri sa Bacolod City nga chairman sang Interagency Task Force nga dapat dapat kwan kita ng bulig kooperar kita sa aton siling nga gobyerno. Ti galing siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran last time siling yakon dali-dalion tanga itapuson ang ining enhanced community quarantine kag sa ulihi pagkatapos sinang ginset nga deadline tining kakita sa nayaman nga mabalik kita sa zero kuning mabalik kita sa uno kuning kaso gidman. Now, nga halimbawa, pagkatapos ang enhanced community quarantine, may mga cases pa karon nga magtuluhaw. Yan mo na sa aton nga mga ka-aksyon, please. Hindi mo mabasol ang publiko kung ginagutom, nga may maninguha nga magwa. No? That is number one. Reason, nga ang iban ginagambol, at di ko madakpan, tas dala nun, ay tamay mo pero gapangita ideya. Kumong nga para sa ila, survival ini nga sahi karon sang panahon, nga luyag Manila, sinobla hindi luyag nga makuan ka, mabuhi kay mo iya, na? Kung ginagutom ka, galingin ang ulo mo, mangita kididiya, bisang kararuton lang nga makakuha ka man mo. Amo ina ang isa sang rason kung nga ang iban, nagaguluwa sa ila puluyan. Pero kung ikaw iya, halimbawa, nagagwa sa balay mo para magkutso-kutso, magagwa sa balay mo para nga kadto sa magpanumbalay ka para lang magduhol sugilanon ti ina hindi gid nagakaangay. Ang akon nga rekomendasyon, ang akon panawagan, please kooperar kita sa gobyerno. Kooperar kita. Pero kung may ara kamo mga valid reason, especially kung ginagutom ng inyong pamilya nga hindi gid, no? Nga hindi gid maka why gid kamo malabutan sa bulig, tilain na iya nga istorya. No, dapat ipabalo nyo man sa gobyerno ta nga wala sang bulig kamo iya nga nabaton. No, kay kabudlay man mo nga kon ang pamilya mo karon pilak mo membro, may mga kabataan ka na, and then hindi kaya makabaton sang bulig bisan bugas lang kundi na problema ka. Alangan mo na pausapon bato kag balas ang bata mo be, no? Ting isa ina sang dapat man ma-address kag hindi pagbaliwalaon sang aton gobyerno. Doon pagid sining special
amelioration program nga subong tido kadako gin may makonflikto, nagakonflikto ang statement sa nasyonal. Kay ti may ara man statement si House Speaker Alan Peter Cayetano. May statement man ang Malacanang pagi kay Presidente Rodrigo Duterte. Pero kung pamatian mo ang sa DSWD sa region, lain naman ang explanation. Pag abot sa local, lain naman. Tida mo ka-question, siling lang nga may kota. Nga mo na nagkatabo, abi namon, all. Siling siyang mga pumuluyo, kagapin pag mga pigado, siling na, sana all. Tingaway kami nga madala. Pero may mga formas ginpanagtag. Again, sulito naton, bisan may nabaton ka pa ng formas, nagka-fill up ka, hindi ina kasiguraduhan nga makabaton ka sang special amelioration program. Aber sa aton nga mga ka-aksyon dirang nga monitor, abi, kumusta ang inyong lugar? O kumusta ang inyong sining nga sitwasyon after 1 week? Ng enhanced community quarantine, kag ano ang inyo sining nga paglantaw sa ginahimo karon sa gobyerno ang pagbulig sa komunidad. Ipadala ina sa 0938-225-5017. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Online sa hotline. Atuan ko lang si Police Colonel Ariel Pico kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa BCPO. Ma-check kita siya kumustahon takon na no ang update subong sa mga check-up points kag ang kapulisan ta kumusta ang ila sining sitwasyon sa ikayang lawas kag nano to natabo is doktor nga nabuyan na sugilanon kuno to ang pulis nga naga-duty sa check-up points, nag-file to kaso. We have Police Lieutenant Colonel Ariel Pico on the line. Sir, may nga ga? Action Art mayong aga gud, mayong aga sa aton mga tagapalamati sa bugos nga katapos ang aksyon radyo diri sa siyudad sa Bacolod. On behalf sa aton nga City Director Police Colonel Attorney Henry Viñas, good morning gid. Salamat gid sa time. No, sir, i-check ko lang number 1, kumusta subong ang health conditions sa mga PNP personnel ta nga naga-duty sa mga check-up points? Action Art sa kaluoy sang mahal nga Dios, no, nga despite sang kadugay na sa aton nga border control diri, no, nagdugang pa kita sang 20 city ka inner border control, luwas sa pito sa aton nga mga outside border control. Hindi manigar ang aton mga kapulisan lang, may mga high blood naman dyan, may mga maintenance ka batchag naging ban Action Art, pero they are still well, no, kag ang aton city director mismo may ara na coordination sa aton nga health service. May ginakanda kita nga daily and regular check-up, no, sa aton nga mga personnel. At the same time, kung may mga vitamins sinatagaan sila kung depende lang sa availability, no. Kag actually ang aton nga city director is open kung may ara may ginabatsyag ang aton nga mga personnel, they must inform us immediately. Mayo gani kiti, of course, kadungan siling pagsaulog sa Semana Santa, at least ang mga kasimbahanan way na sa mga activities, kay siling ko kung may activities paningay alaw, sigurado giningayawan ka mo bantay sa mga kasimbahanan, pero at least tulotaway subong, no, way na kita sang ma-pull out ng mga personnel kag ma-request ng dugang ng mga police officers nga magbantay sa madalanon ta, no. So far subong ang BCPO, kumusta ang assessment nyo sa pagkatapos ng isa ka semana sa mga check-up points? Ang mga problema kag concern sa ito, sir, doon na-address na ginman? Yes, na Action Art sang nagligad nga Lunes, nasukat na kita subong nga semana. Ato lang to mga border control na nga mga quarantine pass actually ang sa Mansilingan, anyway na-resolve naman ina. Kag ang sa subong, ang isang generator man sa aton kahapon, sa aton nga personal sa Magsaysay, ang mga quarantine pass bilang Action Art nga wala limit ya, kailang nga quarantine pass 6 a.m. to 10 p.m. Actually, ginpalapot na nato nila sa Interagency Task Force nga dapat may limit, ina siya, hindi dapat na rikta-rikta. Kaya wala inipulos ang ginaubrat nga quarantine pass nga daw wala ilang yapon sa natabo sa aton nga mga tawag ni mga passes naton kung wala limit, kay halos sa nga barangay may naka-specific da, no, may oras para sa aga, may oras para ya sa hapon Action Art.
Ay, sus, may araya barangay nag-issue nga daw pinagusto lang ang oras nila. I mean, 24/7, yeah? Ay namin po, titagaan kita sa quarantine pa na nga 6 a.m. to 10 p.m. Dapat hindi sa mag-retarik na kung aga, dapat may limit kita sa oras na ito nila. Sa nambal taga importante lang dapat. Muna nila, ang oras ito, na-return naman na natin sa atin nga inter-agency task force. Sir, nakalapot na si Imo atong insidente involving doctor and then ato lang daw naglain man ang buot sa pulis to ang ginabuyan sugilanon kag nanong latest chat to Sir Pico. Yes, Action Art ang may kaangtanan ina no sa natabo dira sang Biyernes. Kay Biyernes ang hapon ang natabo ina dira. We have one doctor na to mention the name. Kag atong pulis dira actually gina-insist gid sa border control nga makasulod gid siya nga despite sang iya yang tinutuyo nga magpakayo lang sang bike. Wala tayo gapidan man ang pulis ta nga kung gani set aside na lang ina pero nagpamilit ang pagkakong kisa ang nagpunta sa punto ang ginagawa na sa mga tinagato pulis nila so we have no choice may kundi in sa naton dira sa aton nga border control commander kay Captain Dahas ito kag dito lagi sa police station 3 kag natapos ang nga reglementary period kay wala magka-duty court personnel but we will file through regular filing kining aga disobedience no oral defamation in relation to Article 151 no sa aton na disobedience to the person and authority action act. So regular filing himo on yun this morning. Yes, action act kay wala kita sa mga court personnel despite ang aton subong pag-filing sa kaso is online na sa action act na kay wala makita subong duty personnel dira sa aton nga mga korte. Yes. So with this incident ano ang panugyan mo sa public especially sa mga fellow frontliners kung tani sila nang nakaintindi sa sitwasyon kag dapat magbulig sa aton otoridad. Yes, ato again pilar kita sa ilang do our job no? Una bes ko pasalamat kita sa nagapangang suporta sa aton mga holders no sa ibang natong mga force multiplier kag mga reservists. So, tani, hindi yung tayo kasubong this is we are on enhanced community quarantine. Yung pinalimit natin ng movement ng tao. Kung kagwa mandira, kung may mga exemption, make sure ang aton obrahon importante lang din bulong pagkaon pasyente. No, lumas sa sina, ilimit na yung movement natin sa aton nga tao action act. On that note, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, sir, salamat gid. Good morning. Yes, mabuhay po kayo action act. God bless us. Salamat. Ang Public Information Officer sang Bacolod City Police Office, so ginklaro niya nga tiway sa mga court personnel nagligad nga mga inadlaw, amo tong rason nga why sila maka-file sang kaso batok sining doktor. In fairness sa doktora, no, basi ka monitor man siya nga gusto magatag sang reaksyon. Why man naton gin-mention sa program naton niya pero nagwa na ngalan niya even sa social media may oportunidad man siya nga sabton kaglaruhon ang iya bahin. Kaya nga rason sa tuti mapakayo malang siya kuno bisikleta basi may iban pagidbla nga rason na gusto niya gid baka tabok sa border area or sa check-up point. Morning kay Franco Villanueva Osorio sining magdugang pani o mag-extend pagid ang ECQ Action Art, SOP ay nagid. Why nagid? Morning man kay paring Basti Girhin. Oy, ang sa kabankalan mayo pa ho. Ang implementation da sang ila ECQ kada Sunday wala sa ginatugutan nga makagwa suspendido. No, ginasuspend ya kung may home quarantine pass ka, hindi ka gyapon ya ka lagaw. Hindi ka gyapon makakadto sa mga lugar nga halimbawa merkado no kay ti ginasuspend ang imo sini home quarantine pass may color coding pa ang kada barangay o sino lang pwede makakadtos mong sa syudad magpamakal sa kinanglanon nila pero dali lang na nung tabo da kay may mga pila gusto natin i-clarify karon sa alkalde man no kay may mga naglagaw sa social media party nagligad tong may ginalubong bala nga nagasuksok sang protective gear ang nag-attend damo dayon sang mga kabalo ko naman no damo gilayon nagruwa nga mga
paino-ino nga ti basi COVID-19 patient pero tiging klaro naman to nga hindi to ya. Action Hotline. Kag ang mga cases nanong ginahimo sang tagsa ka mga LGU. Ina karon ang atong tutukan. Good morning kay Maninoy Mario Amaka. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina
mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Hotline. Happy birthday to Abraham Flodrisa sa Barangay Singkang Airport. Nagasaulog siya kadlawan karon nga adlaw. Para sa masanag nga boss damlag, mag-eskwela na sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Nagatanyag sa Senior High School Tracks Academic kaangay sang Accountancy and Business Management, Humanities and Social Science. Yaraman ang Technical Vocational Livelihood, Housekeeping in C2, Food and Beverage in C2, Contact Center Services in C2, Organic Agriculture Production in C2. Sa First Academy, be the first all the way globally. First Academy of Skills and Technology Incorporated is TESDA accredited. Bisita sa First Academy, ngaramtang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or magtawag sa 700-9035. Free uniform and ID, 275 pesos lang. Ang bulanan, 1,500 pesos. Registration upon enrollment. Enroll now. Action Hotline.
Damo na mga nagapadala sa ila sini mga questions, mga palamang kutanon di hope. Morning lang anay. Karon nga aga nagamonitor na si Paring Martin Gonzales. Para dumayong picture mo sa Facebook. Christy Arivalo, Ron Bautista, Denmark Talion, John Liardo, Sir Fred Trahiras Jr. Sang BGMP. Araman si Paring Jeffrey Shukon. Morning. Raymar Phil Takanloy Jr. JR, morning da. Lani Arancilio, Cas, morning. Lorenzo Lambatin Jr. sang Public Information Agency. Madam Porcia Familiaran, Benjo Gonzales Gargaliano, Prime Tihida. Araman si Mildred Makaya. Ma'am, good morning. Karin Tanlangit, former Vice Mayor Tadi Saison, Emily Lamayo, Taming Arazula. Oy, Ming, kumusta ka? Erma Arumin Pamplona, Maymar Caberte, former Vice Mayor Med Magada Sangkanduni, Philip Laurente, Benjo Gonzales Gargaliano. Good morning. Ninoy Mario Amaka, no? Salanap Amaka. Salamat gid maninoy. Daisy Binyo Mingan, Boy Jolingo, Philip Laurente, Vicente Picheri, Attorney Vicente Picheri. Salamat man sa pagmonitor. Dennis Marie, Ila Anlap Castanida, Tito Tino da morning sa inyo may lang pagmonitor. Nelda Siguanse, araman si Jocelyn Itabag, Joe M. Saldito Sigero. Joe M, amigo ko dira sa area sang Talubangi, no? Sila ni Bursuto da, si Toto Kerubin Mayang, Boss Toto Mayang, grabe man ang tagipusoon sino din kakita imo ordinary man from Talubangi, nagapanghatag siya sa mga nagakinanglan dira, especially nga karon nga tiyempo, no political boundaries, kung ano man, why man sang kung ano nga dapat pinilian ni kung may ikasarang ka magbulig sa pariyo mo, imo niya choice. Si Tuto Kirubin Mayang, hindi magid masiling naton nga mayang pangabuhi sini, pero tawa niyo bla nagabulig gani siya iya. Ay, darayawon ini nga mga tao. Sa simple nga pamagi, mo nang kinanglanon ta subong mo para maaway taning COVID, pinuligay kita kag buligan naton ang gobyerno, no, nga maka tibawas kita sinitanan. Si Toto Bongbong Paklibar, no, tanan nga taga-talakdan da, good morning. Kag ang tanan nga monitor sa Hinubaan pagi sa 100.5 FM Radyo Alagad Hinubaan. Uy, gatabid sila gali every morning, Action Doors. Halin sa inyo ni Action Boy Duran, ang 100.5 FM Radio, Alagad Hinubaan, community station sa Municipality of Hinubaan, gamonitor sa inyo ni Action Boy Duran. Basta sumungga, tabid sila. Halin sa newscast ko, no? Hasta sa Action Hotline. Thank you gid sa inyo nga pagsalig kag buylog pagsuporta. Paring Sindoy Ransi, good morning man. Ariho, damudamo sa mga nagapadala sang pagrit po family Marfil, Sofia Tuto. Marfil ka man, ang iloy ko Marfil man eh. Eagle Eye, Antambiga Ismedio Bostilio, De La Peña Edgardo Jr., Maing Aga Action Art, shout out. Marivic De La Torre, morning. Jo Marie Formentera, greet ko lang na Jenny Perez Minalbagan ka monitor gid sa subong. Maria Zarina Odango Canoy, morning. Halin sa Panukoy, Andre Ferrares Adrenia. Anyedraw, ginbalis ka dito, budlay ikonon. Basahon, no? Kay Josefina Locsin Hinirato, good morning. Nagamonitor kami diri sa Barangay 7, Purok Magnolia. Stay safe sa aton tanan. Leah Mac Jenis, good morning. Aldrin Limaco, Jen Lee Cabilis, morning Bacolod City. Dino Alex, nga good day, Maxonart, monitor lang family. Magnabi Bilyarta Artajo, Alik Amador on Lagada Sano, kagkay Roy Ruan Alog, Jen Bambi Ader Mario, kahilwayan niya. Si John Matiliano, monitor lang, God bless. She R. Wind, good morning. Aileen Oliverio Samundoy, Mengaga. Sweet Witch Jola, good morning from Hong Kong. Romy Castillo sa Barangay 39, 29. Helen Huesna, good morning everyone, be safe. Narisa Ruiz Ilare,
Great Bibing, Nanay Ruiz, ang Barangay Sumag, always listening sa Action Radio. Dowby Bautista, aslang ko sir, ang mga may isi-suspension, hindi gali makabil sining tig 6,000 nga ginapanghatag sa gobyerno. Ang iban sir, ahaw man lang 2,000 ang ila pension. Thanks very much sir. Keep safe and God bless. Kita mo gilang damo gidi ang problema bala sining social amelioration program. Basti gerhin halong pare, salamat gid. Good morning to all the listeners, especially to Malakay family. Keep safe everyone. Thank you sa imo. More power and God bless. Good evening Sir Art, mangkot lang ko si Lola ko 88 na edad niya survivor, hindi siya maka-avail sang iya SAP. Ngayon ginapanagtag, hindi siya maka-avail ko ng SAP. Tiya ko kag tiyo, senior citizen. Man, may pension nga wala sila ginlista. Mati ko siyang sabat mo Tiyang pamangkuton, tas sining manuglista da sa inyo. No kay isa ni sila dapat sa maka-avail na ang reason no sa evaluation. Laway kapasar. Hindi ko na direkta kasabat sang imo pamangkot ma'am, pero supposedly may ara na sila o isa sa ila maka-avail dapat sina. Greet lang ko da sa family Agrida sa Punta Taytay. Ayos, nag-expire na ang text to all. Ang mga masunod na text ay charge na to. Ay gali. Nag-expire na ko nung text. Action Art, as kulang matuod ning programa ka gobyerno, amelioration month, kag ano man ang intisi, gapadala siya CP ko, mabulig sila. Inang ginapadala si Dali, kuno niya. Ang isang intisi, ginapagi na sa mga cellphone nga kuan bala, nga kompanya, no? Ginapadala na as part sang update sa COVID, na mo na isa yung purpose siya. No, hindi niya magbulig National Telecommunication Commission na sila ma'am. Action Hotline. Maninoy ko Ramon Monching. Sige, si Mr. Pasiplat. Borromeo. Morning dra kay Maninoy Vicente Vic Borromeo. Morning man. Patrol reports. Baloon ko lang Action Alvin be. Ari last week of the enhanced community quarantine, din sila subong. Tamo magyapon galin yan na Action Alvin, good morning. Tawagan ta siya. Si Action Alvin, graba, kay pertains mong libutay man sang pobre ni, way puli-puli sa ilog man. Action Alvin? Action Art, check up point 3, check up point dito. Bisan diin nga lugar sa siyudad sa Bacolod, particular ining mga mayor nga dalanon, ang ginaman karon sa mga kapulisan upod ang pila ka mga barangay tanod, Action Art. Now, pila ka mga na lugar nga nalabayan sa nga patrol, particular ang dalan sa nga Araneta, may mga check-up point kaangay sa tuwang mismo sa nga Gaisano City sa may barangay Singkang Airport nga Araneta, no? And at the same time, masulod ikaw sa downtown area, check-up point kagyapon sang mga Bali additional sa Action Alvin or existing na naingadaan? Ang additional Action Art dire sa area sa nga tubang mismo sa nga Gaisano. Sa dalan sa nga Araneta. Okay. Kay ang nagligad Action Art diri sa area naman sang dalan sang San Sebastian Araneta, naging patuman no ni Police Major Joe Bilsidel ang pag-check up sa mga ID o particular ining quarantine pass nga sa tanan nga mga nagalabay, particular ining mga nagaubra kaga isa diri ang ginapangitaan sa certificate of employment plus ang ila sini nga mga ID, isa ini Action Art nga ginausisa karon sa mga otoridad para sa magalabay magasulod sa area sa downtown Action Art. Now, ang may nadugang Action Art sa dalan, particular sa may bago sumag nga check-up point. Ang nadugang diri Action Art, amo ang konti ginpatuman na ang Executive Order number 27 nga no face mask, no entry. And at the same time, isa diri sa ginapakita o ginapangita sa mga otoridad, not just no face mask, no entry, but ang home quarantine pass nagikan sa ibang lugar, particular siyudad sa Bago o kung may portion abi sa
syudad sang Bacolod nga ginapadulungan nila sa sur, magbalik pangitaan sa gyapon sila sang home quarantine pass. Pero kung nagadala ikaw sang salakyan aksyon na art, ang makit-an diri action art sa mga salakyan nga nagapasulod sa area sang sa syudad sa Bacolod, ginapaidalom nila sa decontamination chamber. Amo nang gindugang, no? Magsiling ka ano to? Decontamination chamber. Chamber, ti ano na siya tawong galabay daw kung dala ang salakyan aksyon na art i-decontaminate ikaw, malabay ka dira. Yes, sir. Tawo ni siya kung salakyan. Ang salakyan. Okay. Ginapasumpitan nila? Yes, action art. Actually, may sa babaw pa lang ayon, kay butang ini action art daw, construct ini, may host sa babaw, duha, nga kaangay sang talitsi ba na action art, nga kung ining decontamination chamber, nga may mga, kuhan siya, parang ma-contaminate mga germs o mga virus sa diin, ining mga salakyan, pribado nga salakyan, even kung nagadala ka sang motorsiklo action art, maagi ka gid diri, no? Sa decontamination chamber, basa ang ang dalan sini, ang babaw, may tubig, abi nga ginapusit, kaangay siyang nagataliti, wala action art, amo nang malabay dira. While ang tao nga mga labay, kung nagapanglakaton ikaw, may ara man, isa ka portion action art nga skilled sang dalan, nga ginbutangan abisang lapat kag diri ang mga tawo nga magalabay pasulod sa syudad sa Bacolod, obligado ang ila sining tapat matapak din sila action na art, no? Sa sining lapat kagbasa nga lapat nga may of course ining may mga chemical para mapatay man ang ining mga virus kung kagaw aksyon na art. Isa ini sa mga nakitaan na talupangdan sang patrol. And sa sitwasyon sa napadulungan man sang patrol, not just barangay Sumagalon but sa area naman sang Murcia Road, Mansilingan border, sa diin nagapabilin sa gyapon nga matawhay stricto action art nga ginapatuman man diri ang pag-checker man sa tanan ng mga dokumento kung magapasulod ikaw, pero magluwas lamang sa mga naga-deliver sang pagkaon, mga prutas gikan sa Salvador Benedicto kag Banwa sang Murcia, ang iban diring mga nag-delivery sang mga pagkaon iniya wala na masyado ginausisa kay ini ang mga pagkaon action art pasulod diri sa syudad sa Bacolod. Magluwas gid lamang sa mga salakyan salakyan pribado nga mga salakyan kag subong man sa mga motorsiklo nga amo ginakuwaan sa ginapangitaan sa mga dokumento plus maagi sa gihapon action art, no, sa pagkuha sang body temperature gamit ang ila sining thermal scanner. Nagapabilin sa gihapon action art ang dalanon sa syudad sa Bacolod nga masyado katawhay sa pihak sini nga ginapatuman ining enhanced community quarantine. Balita, report sa patrol. Pero action Alvin, ang influx kada mo sa salakyan kang nagalabay da hindi gid man damo. Hindi gid man madamo action art, especially subong aga. In fact, ang patrol nagalabay sa dalan sang Lacson, masyado katawhay. Ang kalaban, makita ni mo diri action art, mga salakyan, mga pribado ng mga salakyan. Jutay ang nagabiyahe, nagadala sang motorsiklo action art. Sige, halong. Oh yes, si Ihado, grabe gid ang paghalong, no? Dawgin puto siya gid lawas siya, silinggo din ka makadto mga ani. Galing kita way ta imo amo ni nga tiyempo nga kinahanglan. Number 1, proteksyonan tang kaugalingon ta, hindi lang nga kaugalingon ta ginaproteksyonan ta sini kundi pati na ang tawo nga masalimuha ta. Yes. Magwa lang si Ihado sa salakyan magsulod. Sigurado may alcohol dayon, no? Amo na siya. Niya dayon. Oo. Ginainom niya? Wala. Ginapahid lang sa yasin nga kamot, no? Sige. Pero kung inom mo niya, hindi lang. Hindi lang. Ano ginainom niya gali? Pero sumong action Alvin, kuano, alaka gidyag-yapon ang mga makita mo nga masalakyan nga nagalagaw?
Yes, Action Art, laka sa gihapon ang mga salakyan nga nagalagaw. Although, dugay-dugay lang nagalibot man ang mga kapulisan. Mayon, tani kung ang mga kapulisan bala, sikupon magsulod sa tagsa ka mga lugar, particular 2, ang Barangay 2, Barangay 1, iban pa, abi sa mga lugar sa mga informal settlers. Agad yan, ito yung makitaan kung sino ganyan pasaway. Kaya dari mismo sa Dalan Action Art, ang natalupang dandiri sa patrol nga kung nakapanglakaton panindahan, may suksok o ginahimo nila nga kulintas ining home quarantine pass. Pero may natalupang dan kita Action Art. Iban way man nagasuksok sang home quarantine pass. Basi siguro aralan sila kahita, no? O kung naaralan sila sininga bag. Pero ang kalabanan, sa merkado, ginapanggitaan kay hindi kagidya kasulod sa merkado, particular sa area sang Burgos Public Market, number 1, wala ka face mask. Ikaduha, kung wala ka sang home quarantine pass. Report. Kaya mga merkado, paglibot mo kay nadamo, man gabi, binakal, kag ang social distancing, ginasunod? Ang social distancing Action Art, I'm sorry to use the word, why hindi masunod. Sa mga ano namin mo man, why ginasunod? Kung magbakal ka, may tupad pa itong bakal mo, siguro hindi lang gani 1 meter, kundi mga siguro mga 1 foot lang ang distansya. May ara mandara ya nga nagabakal, pero ang iban Action Art particular sa dalan sang Libertad halos damo man nagabaligya abi, and ang iban damo man nagapamalaklon, yung iban way man halos hindi man masunod. Pero ang kalabanan Action Art majority kung sa mga nagabaligya ginapatuman gid ang social distancing. In fact, Action Art mapati ka ang sa Burgos may control number 50, 50 ka tao mahimo gid lamang makasulod sa Burgos Public Market kay may ara ikaw nga ginahatag o kung may ginahatag sila nga ini ba lang control number Action Art 50 kung may magsulod o kung rather may magwa ibilin liwat ang ining control card kag ihatag naman sa iban amo na Action Art ginapatuman gid nila kay jutay laka kung taon mo gid lakalaka gid Action Art sa mga pamalakan galing kay ti pares kahapon kita mo pila to kahapon sa gwa lawig man no so amo ning natalupang danman sang patrol. Sige. Report. Yes sir. Salamat kid. Yes, Action Art. Report sang patrol with aksyon ninyo Bugina. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline! Isa sa mga ginpalayag diri galikon sa sudad sa Bacolod kay sining nag-inspeksyon si Mayor Bing Leonardia dira sa may sa may Bay Center bala, Bacolod Respiratory Outpatient Center. Ngara sa Bacolod Bay Center, abot kumusta kay ini gamiton mo nga consultation rooms, may laboratory collection room, mobile x-ray, may mga volunteer doctors kuno from Canlaon Medical Society and Negros Occidental Medical Society nga ara dira. Ang tuyo sining instead nga magpadulong pa sa mga hospital ang publiko nga outpatient o magpakonsulta, tidran lang marikta sa Bacolod Bay Center. Check lang nagkaroon kay City Administrator M.Ang kung kumusta na to ang preparasyon. Pwede na sila san o pwede na maka-umpisa ang ila sining pagbangalagad na o serbisyo. Action Hotline! Kinanglanon ni subong mo kung gabatyag kalimbawa no, sang lain pa matiyag mo ya karon gusto mo magpakonsulta no ti mayo na kay at least makapadulong ka to no kag maka check ka sa lugar. Action Hotline. Now may mga kwan subong nagligad-gadlaw ang syudad sa mga lugar bala nung may ara sang kaso sang COVID-19 may ara ginpatigayon ang city nga pang-spray dito no pag para nga malimpyuhan ti baluon tara kon
Nanong update kay do si Sergio Marie Vargas ni ang team niya ang nagakadto dito no para sa sining pagpanglimpyo nila ay Sergio Marie kumusta man? Online sa hotline. Online sa hotline. Sir Joms, kumusta ka na? Okay lang daw kaluluoy gising ambal ba kamusta na. Hindi kay siling ko. Okay pa ko. Kabalo ko nga hindi tama dinay nga 59 ka naman og 60 na mo. Isang 10 years ago, guro eh. Kawi mo manugid kay gidusto. Sir, kamusta ang team mo amo ning nagakadto no sa mga may mga cases bala sang COVID-19 ang mga ginpaidalom sa pag sell off. Kumusta sir ang paglibot ninyo kag ginhimo natong activity? Well, actually, at nagsugod kami sa itong daw pila na kasmana man. Kaya kundi ang amon role sa office, isa no da amon ng transport ng pasyente. No? Kami lagi nang inalaw sa City Health kag DOH para mag-handle siya ng pasyente na kijadalon sa ospital. No? So, babalan man namon, at same time, kaya do dakat tinis mag-organize ng medical kaya gining amon flood control sa una art nga suyop ng imburnal sa buong manugbugaran na sila sing bulong. No? Nagbalis ka din bising una suyop, bugaya sa bong. Buga sa bong. So, ay, pwede man na sa gali ka buga, sir? Oo, okay. Ting may jetting ni siya mo. Pwede mo sa daw miss siya. Nablang daw sa litsi. Pwede mo man sumpit, no? So, ni siya kusog. Nami gali ning shower jet, kay doble gali ning iya nga kwan. Doble, oo. Suyop, ka buga. Ano, Art? Sir? Ang iyas ni tubig sa una, ginapahumok sing matiga nga bagay sa tamburong. So, bong yes ni unod ko na, disinfectant na, puno na muna. Kaya kung ining backpack ka lang, nakita na sa umabla spray sa mga piste, yung kahinay eh. Hinay eh? Mahinay siya, no? Although mayara kami di motor man sina, protein di motor na mo ni para niya nga masulod sa mga sulodlon bla. So, kung mga dalanon, pader lang niya, mas mayaw na nga mo no, sa jet para madasig. Kag siya damo yung unod nga bulong. So, bali, ang inyo lang yung focus, amo ni siya ang mga ginsell off ng mga area. No kay mga dalanon kay siya kita ko mga volunteer groups amo ang nagapatigayon sa pagpang-spray bla. Bro, actually, amo man amon at no kituloy ko na ang amon office actually una nga amon function sining sa COVID-19 una nag-create nagkami handle sining operation center. Ang amon command center gali sa Bacolod. 24 hours na siya, no. So, tanan nga problema, operations, tanan gagi sa amon sa command center. Okay. Ang main function namon, after inin nga sulod nga simana, amo na ni ang disinfecting procedure, operations, no? Kaya kami malang kabalo, based sa amon, report sa amon nga medical team, nga amon kalapad, ang amon na ang ginagarising task force is 50 meters from the ground zero, bale yun yung lugar sing positive o kung ano na i-disinfect na mo sa isa ka lugar. Okay. Kumusta sir ang team ta? In a way, may mga cases nga sila nagidman ang nagkuha sa patient nga amo ni dalon sa ospital? Actually, amo na damo lang amon team ya medical team nakuha, no? Dala sa ospital. Kaya kami lang din pangwa actually. Ang ginimo namon tayo sing pag-meeting namon sing ambulance service sa Bacolod. Ang amon na duha ka ambulansya ma-handle sing transport, no. Ang ordinary ang insidente sa Bacolod handle na sing Amite Chamber, Red Cross. Nag-iban pa nga kahit hindi tama sila nga puro lang ni COVID mo. Mayara may aksidente mo bata da kun ano da. So may lain naman nga kay ni at ng amon nga ambulansya hindi ni pareho na sing normal sa una nga kuan mo nga air condition nila na siya para sa COVID. So ginliwat na sa completely. Shifting man kami, so halos so far daw okay pa man ang tao ng batling ko hindi lang papatamigid, especially ng amon pang disinfect mo lang kita mo natin ilabayon ng puti na sa dos na kainit mo. Dani? So kung mag-operate na sila isa, nahimo ko lang gabi na lang kay kung adlaw sobra pa sa kasona lang kapag fuba na puti ka maulay mo perte? Maulay ka no? Humog ka bali ang sitwasyon. Kagbudlay na maginawa art mo, kahit iputos ka na sila, kahit hindi mo gusto nga ma-contaminate sila. At the same time, makwan mas lamhaklo mo nilang bulong. At so, amon ang shifting, kasi posible ka ni ko na ibanda pa po, ito na ikaw
nagligan nga Sabado Domingo hasta kagabi daw tamaan gito sila base madugang ko tuguro tao meanwhile. Kuha yung kadali para fresh ka naman bla. Gani man, mo makapoy ina. So, ano matabo si sila, sir, after duty kay kumo sila frontliner, ginga pang dala sang mga pasyente, kag dapat ni guro, ato bilang natabo to sa Luzon, nga driver gani ambulansya, to nga, nasa kwan yan, nasalaan nga nagkarga sang COVID-19 patient, ka iti mo may ang kargaya mga frontliners, bla? Nga tiniro, may lang itudlo, ilang ego, ang aton mga personnel, way pa man naka-experience nga do, kabalo ka naman sa tao, kisa lain yan, negatibo, blay ang ginabuhin lang suwilanon sa mga frontliners, ta? Wala man so far. Pasalamat kami sa kasi nga among team niya, way nang ganyan nga puli mo. So, kaya di mga gusto nga ila pamilya ma-contaminate bla. Kasi ini sila, arak na sila sa kung sa away sila gining first to fight kaya mo. At ba nga kibla niya. So, why na sila at talaga pululi sila balay. Why nagali ka pululi? Ang guwa sila gali, dira sila. May mga di na sila gatulog na, sir? Andi, may harap kami nakuha isa ka balay, dua ka bilog, para lang bulos-bulos lang, abi, no? Ay, kabudlay mo lang, hindi man kami pwede sa base namon, kasi operation sa 117, kag dito sa command center, hindi pwede. So, sa NGC, NGC, sa may City Hall, tadaway gina available how? Hindi pwede. At kasi white ka sa facilities, bla, hindi pa dapat papawa yun sila nga may kwarto sila, may katri sila, may banyo, bla. Mura na pagkabudlay yung tao, gaan mo man tayo nga pag-convenience para lang masigi ang ilang operations. Okay. So, at least ining ginaistaran nila, why niya sa mga iba na itong occupants? Wala na. Salamat kami sa isa ka maluluyon nga tagiya simbalay nga kinto sa simbalay sa amon. Wow. Hindi ko lang usugid ang ngalan but he's very kind kag nagbulig sa amon. Oo. Timayo gina. Pero ikaw sir, hindi ka gin maghala ka kwanto anay ha? Libot man kag kuhan ka lang guro supervise gid lang. Well, actually mo di man nang kunti gulang na vlog ko sa malkan kay panpatas ni makasarang-sarang patuon di kun sa away ni gid nga dukot daw san dukot labi na video ano ko na sa likod galing ko base dam na may gotas na kiti wala tigulang na ta ate kabudlay no so more planning kag ang kwan lang coordination sa grupo. Okay, so at least ang inyo kwandira damo pa man no extra nga mga gear nga kuning kaso kinanglanon nga mag-utilize tawo may gamiton anytime. Adamo kami gear actually subong ay hindi mo naman makuha na at least sige no ang barangay ting yung tagaan man ni actually si Councilor Rojas Mer as again na pangtipon man nga ng sprayer yung tagaan niya ng mga barangay through Councilor Palin no galing amo na what I don't know kung anong ila pag-handle ya patangamon galing main purpose is to sanitizing COVID patient location. Aha. Problema siya ni pati itong inugtakod mo siguro itong mga kuhan bala CCTV camera to ba si untat man tong trabaho kay may bagod siya ng pandemic ni? Well, untat yun kaya ang technician ko pumuli na to. Sos. Pati ang akong gamit nga sa Tosbin, mabot sining Abril. Di ano bin kay way barko sa Amerika, way aeroplano sa Manila. So, actually iba namon nga project nga sa flood control last namon nga meeting na Mayor Bing tanan again tipon nga giatag para sa COVID-19 nga operations kay kulang na gid ang pundo no so nang tagwan kami na nagkaw kami bali sing pundo para kausaron para atong pagkaon sa amon tuhalin no atong pack sa amon pundo halin. Okay. Ang din sir ang mga food packs? Food packs sa amon tuhalin nga pundo sa disaster management funds to. Oo, why kuno ka mo to kiluhan? Why ko at naling kabalos ni kay kuning amon niya papel ang diara rin mo papel niya is to matipon na pundo yatag tingo para sa gobyerno kiti sila na sinawandol sa DSSD or City Health amon ang amon papel ya gabulig lang kami abi kun anong kinahanglan nga papilis o amo da pero ang hasta magpotos sila daw way na kami labot yan kaya tibiaram kami kaugalingon niya nga obra mo. I see. So anyway, kwan sir, halong gid no sa mga men naton dira kag salamat gid sa inyo sir nga nagapangalagad nga nagaserbisyo para sa pumuluyo ta diri sa Bacolod City. Sir Jones, thank you. Salamat kid, thank you.
Sige, thank you. Morning. Action Hotline. Grabe, no? Makon mo na kung ikaw da Action JM sa Office ng City Disaster Risk Reduction Management Office. Kada tawag si mo yan may kaso kag suspected nga kuan mo may COVID patient abi, may sintomas. Ikaw yung makwa. Imaginable. No, although ti subject for examination, pero kulbaan ang pamilya mo sini. Grabe man ang kulba ya. Dalayawon, no? Nagadayaw kita, nagasaludo kita. Sini nga mga tao nga na subong nga paniyempo, ataya sa ilang kaugalingon para makapangalagad sa pumuluyo. Hindi lang din sa Bacolod, kundi sa iban man nga mga grupo nga ara sa frontline, kami sa Action Radio, nagapalabot gid kabahin ini sang dapat pamalandungan because subong ti Semana Santa, no? Semana Santa. Kabay pa nga maayo ang kondisyon nila gihapon para magserbisyo. Diri sa Dulaw siling ang iban nga senior citizen wala gid nakabaton rasyon halin sa barangay. Kag ang iban nga pamilya wala pa dinatagaan bisan sila wala mga obra subong paki-forward lang Ati sige si Joan Apsay ginpaagi kay Action Henry. Why sila tuyo kabaton ko no? Ay, ti anong qualification sila nga why sila yung madalaw? Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing.
Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para laban. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan. Karon na lang palihog ang mga concern nga way ta malabutan ang listahan sang doli nga ginpagwa bala sa mga kompanya nga nagpangayo sa ayuda didto o kung ang mga makabenepisyo sang ginahatag man sa mga employees nga nawad-an sa trabaho bangod sa temporaryo nga pagpasira sang ila sining mga ginaobrahan, no? May ara na initial listing nga ginpagwa ang taga-Duli Regional Office 6. Action Hotline. Ay budlay siya na ang mga buta sa mga transportation ni kung ano niya ang ila na may ara na sa nakaproseso kag may tsansaning nga makabaton man sila panawagan ko diri amon basura sa Villa Homes oy ano man ang kolektor sa basura na kuan man na naguntat man sila pangulektad na sa may area sa Villa Homes o duwa na kuno kasimana ni mo sobra gani ang ibanda nga way makolekta baw maluoy makamo. Ipadangat ni karon sa pamunuan sang taga IPM, no? IPM, way kuno makolekta sa Villa Homes to, ang basura, bilibutan yun ay. Action Hotline. Maluoy makamo, di ka mapatay sa COVID-19, karon mapatay ka sa panimaho da. O sang basura, ti makakuan man nagyapon, no? Halit man nagyapon sa kang lawas da sang mga residente. Action Hotline. Kaya naging ko galing time diri sa aton na pagpangalagad. Thank you for joining. Ang aton lang panugyan sa inyo, pabakod gigita sa aton immune system, resistensya sa lawas. Para nga way problema, ang aton
hinganiban subong sa away kontra COVID-19 since nga way pa vaccine ang kabakod sa aton lawas. Amo na iya ang aton depensa. Way labot nga magasunod kita sa mga ginapatuman sa gobyerno nga mga protocol, ang mga safety measures, ari pagido pa bakura ang inyo immune system kag resistensya sa lawas pagi sa pag tumar sa mga produkto sa Dr. Alfred. Sa ginatumod ko ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Damo phytochemicals ina siya. No, kapin pagid nga ang santonda, no, nga ara makuha mo sa mangosteen sang Dr. Alfred's, waay na iyan amod sa kanuman nga mga chemical. So ang natural healing properties nga ara sa santon makadto direkta makabulig kag ang epektos lawas mo pwerte, no? Kompleto sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc nga makabulig gi depensa kag mangin maayo ang aton kondisyon. Parisan yung pagid sang ti nga may naman sa may mga hapo kag mga kabainan nga naging problema sang ilas ni monthly period. So amuning complete combination para sa aton maayo nga kondisyon. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Action Hotline. Walita panahon diri sa aton sini nga pagpangalagad nagbuylog sa aton karon nga aga aksyon Henry Espulgar sa technical side, back up ta si aksyon JM Baikin kag aksyon Dorel Kabato. Kung naman aksyon na hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.